Sa number 2, may 77.3 ektarya sa karon sa katubuhan na low and moderately affected sang RSSI o kung nangyara sa level 1 and 2 infestation ang tigayon nga na-spray gamit ang fungi o kung biocontrol method. Sa report ni Engineer Colin Ocalinas, ang action officer sa Provincial Biosecurity Task Force, ang area nga nasprayhan nagasakop sa pila ka mga katubuhan sa Bago, Murcia, kag La Carlota o kung mga 5% sa tuyo nila nga malambot. Karon nagatutok man sila sa production sa fungi para makapatuman sang dugang pagid nga simultaneous spraying. Padayon man ang mapping nila sa mga area para ma-identify ang mga katubuhan nga may yara sang level 1 and 2 nga RSSI infestation. Ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ginatugyan na nila sa mga LGU ang mga tikang nga ipatuman sa mga level 3 RSSI infestation. Base sa nagligad nga crop year pa, napatod naman gid nga daan suno kay Ocalinas nga effective ang paggamit sang fungi batok sa RSSI bangod tigayo naman gid sini nga ma-contain o kung mapunggan ang paglapta pagid sang RSSI. Kung ginasiling nga ginapunggan sang ulan ang paglapta pagid sang RSSI bangod sa init, mas madasig ang paglapta sang amo nga peste karon nga nagasugod na ang biocontrol spraying, gina-timing nga ini hindi naman magdungan sa pag-ulan. Suno kay Governor Lacson, dapat nga may lead time o kung may tion nga maghahatag sang likwa para maging effective ang spraying kay epekto sang ulan amo nga gina-wash off ang na-spray na fungi. After spraying, we have to have a lead time of at least 6 hours for it to be effective. And unfortunately, lately, rain has been happening in the afternoons now. So we have moved the spraying to morning. If the weather favors our spraying team, we can cover a lot in that area. I-post man naman kung pila ang hectares and coverage naman. And Manapla will be also covered this week. And then how many spraying? For Biocon, the maximum is only 2 interventions lang for level 2 and 1 spraying for level 1.